Sa number 6, ang NACUSSIP ang nagademand karon sa isa ka full independent audit para sa masobra sa 206 million pesos nga pondo sang SRA para sa RSSI. Sa pahayag ang ipagwa ni Roland de la Cruz, ang National President sa National Congress of Unions in the Sugar Industry of the Philippines, iyagin siling na ang tikang sang SRA para sa RSSI hindi lamang isa ka failure. Nangin, wala man inisang pulos. Nagapanawagan man ang NACUSSIP sang congressional inquiry sa ginaligar mismanagement sang nagalala nga krisis sang industriya sang kalamay. Ilaman ginapanawagan ng Department of Agriculture kag ang Malacañang nga magpatuman sang gilayon nga audit sa pamunuan sang SRA, pagpatuman sang strikto nga oversight kag pangapinan ang panangabuhian. Sunod kay De La Cruz, apesar sang minilyon nga pondo sa public funds, wala sang klaro patod o kon science-based nga resulta nga makitaan kag mabatsagan sa mga talamnan. Ang RSSI parayan nga nagalapta kag nagaapekto sa manginkita sa mga mangunguma. Wala sang comprehensive nga program suno sa iya para mapaganhagan ang amo nga krisis. Pero damlag pa, ginsiling na ni SRA Administrator Pablo Luis Ascona nga 206.4 billion pesos humarin 2025 to 2026 ang nagamit kontra RSSI. 177.5 million ang gikan sa SRA kag 28.5 million ang gikan sa SIDA Fund. Dugang pa ni De La Cruz, wala sa may na-release nga line item liquidation ang SRA para diri. Ang mga magagmay nga farmers kag workers sunod sa kay De La Cruz, ang wala sa may nabaton nga konkreto nga assistance, scientific intervention o kun field level support.